Nagpasalig ang Department of Justice kung DOJ nga ila na pagatapuson ang backlog sa pagrepaso sa mga Good Conduct Time Allowance o kung GCTA application sa mga persons deprived of liberty o kung PDLs. Sino kay Justice Secretary Frederick Vida, tinutuyo sang ahensya nga ma-maintain ang zero backlog sa investigasyon sang GCTA kasunod sang isa ka ceremonial release event sa New Bilibid Prison. Ang GCTA ang nagabuhin sa kalawiron sang sentensya sa isa ka PDL nga makabulig sa pagsulbar sang magutok nga sitwasyon sa mga presohan kag paghatag sang tsansa sa mga PDL nga makasugod liwat sa ilatag sa kakabuhi. Sa among okasyon naglabot sa 1,239 ka mga PDLs ang ginhilway kung sa diin ginakabig ang mga numero bilang pinakadako nga numero sa sulod sang isa ka bulan sugod sang administrasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. sang 2022. Tandaan po natin yung ginagawa natin ay may epekto sa ibang tao. Kaya po, mula po sa pamilya ng Department of Justice, sa pamilya ng Bucor, at sa pamilya po ng buong sambayan ng Pilipinas. Diba? Gampanan ninyo ang inyong tungkulin bilang bagong Pilipino dahil ito po ang kailangan para sa bagong Pilipinas.